Sa number 7, pito ka tuig nga bata ang alegar nakatiro kag nakapatay sa iya amay nga isa ka pulis nagnegatibo sa paraffin test. Iya utod kag iloy nagnegatibo man. Negatibo ang paraffin test results ang tatlo ka mga ginakabig nga persons of interest sang PNP sa pagpatay sa kay Police Staff Sergeant Lerny Alatsa. Ang tatlo ang nagnegatibo sa paraffin test amo ang pito ka tuig nga bata nga ginatudlo sang iya iloy nga nagtiro kag nagpatay sa iya amay nga pulis. Isa ka 12 anyos pagid nga bata. Sunod sa kay Police Captain Judicis Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office, hindi conclusive ang nasabit nga resulta agud matumod kung ano gid ang matud-tuod nga natabo. May ginahulat pa sila nga ebidensya gikan sa scene of the crime operatives kag autopsy result sa bangkay sang pulis. Dugang pa niya, magalunsar man ang sa separado nga investigasyon ang nokpuangot sa kamatayon sa pulis kag ilang tipunon ang mga pahayag sa mga persona nga nakakilala sa biktima kag ang iya pamilya. Abril 27 sa nag-inaway ang pulis kag ang 11 partner sa ilang balay sa barangay Andres Bonifacio sa Sagay City. Ginaligar sang 11 partner sa pulis nga naagaw sa pito ka tuig nga bata ang pusil nga dalon kun tani sang iya magulang sa piyak balay. Ginsulod niya sa kwarto nag-inaway niya nga amay kag iloy kag gintaya ang pusil sa iya amay kag gintiro ini nga ginhalinan sang iya kamatayon.